Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Mayong gabi sa liwat, kamusta naman mga palangkara mong siningatag palamati, karon nga adlaw, pat ini ang numero sa kalendaryo, basi lipat kamo, Lunes, Petsa, 13. Mga baninay kag maninoy, nakapreparar na, ihada kag ihado, sigurado ko preparado na. 12 dias na lang ang nabiling, kag mag-abot na ang adlaw sang Paskwa, may nabili pa kita nga bali 19 dias. Goodbye 2021. Welcome sa 2022. Sa Lunes namang edisyon sa inyo sininga palatunturan si Randa liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sininga mga correspondent. Sa liwat na Manila, sininga padulong sa pinakaulihi labas na tipon. Nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blatter entry sa aton nga mga kapolisan sa Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang ato sini mata kag dulungan oras sa kagabihon. Ang ato sini nga Patrol 2 kay na para kalambiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod. Liwat naman naton nga bantayan kag himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is? Ara si Action Jan Diaz ka mag-responder. Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Papang, Nixon Tahong. Aton man nga pag-update sa mga balita sa national, international, COVID-19, breaking news, flash report, news center, ginatutukan nina ni Action An, Defensor. Updal makita sa aton nga mga technical partner diri sa Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, backup diri sa aton nga IT expert, Action JM, o kon Action, Christian James Vinares. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan, inyo sinilagad ang inyo sinigang kurman sa Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labilin isa ka oras. 5 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! May nga bidira kakamusta lang kay Yakuni Portal dira sa Banwasang Dingli, probinsya sang Iloilo. Ara nagalanta sa aton si Julia Isabel Di Maala Makahilas. Si Bani, musta ne? Baw si Madam M. Gracia, M. Gracie, pre-owned, nag-send sa sang 75 stars. Daghang salamat kinha kay M. Gracie, pre-owned. Si Malo Makahilig ara na.
Mayang gabi sa tanan nga batch 95 sang Herbias National High School alumni. Aling na kay M. Gracie pre-owned ha. Sa sumag ara man si Arlidan Macoyo. Oy, kamusta ang kumparing kong gwapo? Si kumparing ko Arnel Binares Sr. Si Junior, kamusta? Toto Andro Mamon, kamusta? Mga Binares family de Salihis, kag sa Bilog Bacolod ga monitor may gabi kita. Si Nida Biloti Olarte, ara naman gani. Ang pamilya ni Rotherkirk Lorenzo Olmido dera si Escalante sa mga Olmido family ga monitor kita. Ayos. Seko anay si Action Jan Diaz. Hindi ta mag-usik simpot na kayang isa ka oras. Kulangin sa ila. Baloon tayo paglibot-libot ni Action Jan sa Bacolod. Nagdungan gid switch on ceremony no sa Christmas light ang Bacolod City Public Plaza gipangunahan ni Bacolod City Mayor Bing Lunardia, Vice Mayor Elsit Pamilyaran kag sa mga konsihal sang Bacolod. Uy, ang ilang guest si Mr. Dan Atayde, nagapapili congressman sa siyudad sang Bacolod. Kaistoryahan na ipasla ko ni Mayor Bing kung ano ang plastada. Sadya giniging kwentro mga muni. Ang sa probinsya, birthday boy, ginpangunahan niya gid ang switch on ceremony sa Christmas light sa Provincial Capitol. Happy birthday kay Governor Bong Lacson. Ara man si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Pila ka mga mayors kag mga sanggunian panlalawigan members naton. Gintabungan masatanan nga mga kapitolyo nga mga empleyado nga nagayuhom-yuhom matapos nga ti ginanunsyo ni Governor Lacson ang 65,000 na Christmas bonus. Uy, forte. Everybody happy. Sa mga reaksyon sa ato mga Facebook page, siling nila, sana all. Pero ang nakaproblema kay na ang switch on ceremony sa Kapitolyo Provincial kay Capitol Lagondo, porsyon na nagsiga. Ang porsyon na dulong kan siguro hindi guro kadala ang power sang kuryente sa mga gimpang posting dira nga mga Christmas lights sa Provincial Capitol. Lawig man kinang firecrackers nila no. Fireworks display nila kina. Putik lawig. Believe ba? Si Mr. Mrs. Kagawad Pablito Benedicto Galeon sa Barangay Minas si Palay ga monitor na mga taga Philflower may gabida. Kay Mr. Mrs. Frankie Alohado da mayong gabi. Kay Martin Aliling da. Kay Rochelle Fulgencio Susana ra naman siya ho. Kami ako lang pamilya Tagalog especially dira sa Barangay Sumag halin kay Victor J. Tagalog. Kay Bida Abaw ara siya. Si Mary Grace Eugenio Fermin ara naman. Manong John Bernasol da may gabi Manong John Bernasol upon sila kuno ni Budol. Ay, puwerte. Kapa urok-urok pa sila pamati Salamat kita. Check na rin si Action dyan. Sitwasyon sa Bacolod. Damo Taos Plaza ka sa Capitol Lagono. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action Patrol Field Reports. Action dyan! Magandang gabi. Welcome to Provincial Capitol Laguna. Good, ginagalikabot-libot sa Capitol Laguna. Open to the public na. Open to the public na ini. Provided. Pwede ka na, di ba sa hindi ka lang manggamo? Provided nga naka-face mask. Oo, naka-face mask ka. Sundo mo ng mga health protocol. Wala agad problema, di ba?
Ari kami sa mga gabi, sa guwa na galing ka Kapitolagon, Aksyonere, kaya na, do medyo hesitant pa kami magsulod. Kaya talaga binaili, pangadaan, nagabanda pa dali sa may lagoon, sa may Capitol Grounds. Kaya may ano mong may mga kanta, acoustic, do may live band, hindi ito yung mga opisyalis, nag-enjoy man nila, nag-udyak man sila kayo na. May birthday ka rin, Gobernador. Oh, happy birthday to you. Huwag kita kakanta, gina kay Gob Lacson. Pero kita sa naman kayo na eh. Si pa kami na bili pa pamakanta sa sulod ng salakyan, no? Para sa imo, Gob, no? Happy birthday sa imo, dira. Bala ka na comply mo edad, basta happy birthday to you. Hindi na lang mo masapako pila edad ni Gob Lacson, ha? Basta kaadlawan niya sa buong adlaw. Pero tigada mo kayo na nagtambong ng mga opisyales, mga alkalde, wala sang banwa kag syudad. Uy, arig na sila kayo na, sa may provincial capital Lagoon. Nag-enjoy man sila. May nag-violin pag dyan gina to pa na guro ni ano ay ni Kong Marido Arroyo Lusaka bla. Ang saga na the musician amo kina do nagpatokal sa kina Aksyonere violin niya naman ha. Dali na yan sa may lagoon, nakita mo din sa lagoon, ang mga kahoy, gibutan nila sa sugado, gipalibutan doon nila Christmas lights, na doon nagpasindog lang ang design. And then, ay nibla ang lagoon gid mismo, di ba may grill sa Aksyonere, para hindi ka magdiretso sa may tubig, sa may lagoon. Ginbutangan nila dari sang sugaman. Plus, may paman pa nga mga karol, na nagakidlak-idlak. Pwede na gidya, okay, kita mo, subong gabi, damo, di nagalagaw ng mga pabakanon, kabataan, bla. Jan? Ha? Ay, check ko lang, bida. Ang kabilugan sa lagoon ng siga na? Ang ano? Ang kabilugan sa lagoon ng siga na? Ang kabilugan ng siga na? Okay, kay na da pagpuli ko di pa kadtos tas Ano? katunga. Hindi katunga na da kina sa lagoon kasi katunga patay kay na overload bla. Okay. Oo, ti subong ya bilog na gid nga lagoon kasi na. Bilog na gid nga lagoon ka siga. Okay. Ay, lagaling nga Christmas tree, wala ka siga. Ay, Ang dako-dako, kaya may duwa ni ka Christmas tree mo. te, ano May tabo? Christmas tree nga ara sa may hilamon damti ka sigaya. Ang dako nga Christmas tree sa tunga ni Jazz ang Capitol Lagoon, why ka siga. Why kasi basi may diferensya lang goro. Ba, siguro kahit may mga puno, o isang kahoy nga wala sugao. May mga na-install mga kable sa kuryente, kag mga Okay. Christmas light, mga parol, galing kasi wala na pasiga, bang siguro may problema, kabalo-kabudla yung kitman ko na mag-overload mo. Oo. Kaya na, nag-ban out na din. Brand out ko nag-overload. Nag-ban out to yaw no, nagoroya. Tapos nag-overload, sakto-sakto. Nag-overload, hindi din iba napatay, tapos buong iba, dito nag-malfunction, di ako na-Aksyonere, no? Damo di saan ka ang sa may Capitol Lagoon naman, may mga color na doon sila, green, no, red, yellow, lain-lain na color, bala sa may facade sa Capitol. Building nila mismo, gibutangan nila suga, ano, lain-lain na color Aksyonere ka, Okay. para taho mamalang itsura dira nila, sa may Capitol naman na dampi. Subong gabi, why nagigil yung mga alkalde, yung mga empleyado sa lokal at sa gobyerno provincial, nagkamatamat na puli, matapos sila kayo na nakabati isang mayag-ayag nga balita nga may 65,000 sila nga bono. Nami tulog sa mga empleyado sa Kapitolyo mo. Tay laban. Wala to na buwas sa pagpalpag ni Vice Gov sang sang martilyo kag aprobado na. Oo, gani. Daw pakampak ko, aray mo, 65,000. Oo. Subong Hindi li mo, ang tama 65,000. ang kuan ga bahar tao da. Why di tao mayo? Wala pero may nagalagaw niya diyan yung hindi empleyado da. I mean, May lagi dyan nagalagaw. okay. May pipila na di kalaga. Kabalo ka, wala pa dyan na formal nga palaktabla na formasyon nga, ay, ang lagoon, pwede na kamo kalibot, open na sa publiko, basta kasunod lang kamo health protocol. Kasi abi nila do pa rin magyakon, pero kung mamata-mata, ni nga sige, ni Aksyonere, nga pabalo sa publiko, nga pulo pwede na di makalagaw, pwede na di makalibot Aksyonere, sigurado, gaya damo, gaya di mga lambihong, Okay. ilabi na nga katawayo, kanami isang panyimpo, mabalubugnaw nga daan, kaya nablabi na, kung maulan. Gani Tapos ko do- kung pinutunga sa programa, Oo. do naghawa ng kalangitan, wala Oo. nagalom, abala mo sa ani. Hindi siguro magulan. nga bagyo sa Merkulis pa oh. Sir Dep? Merkulis. Si Odette din nga niya. Oo, bagyo na si Odette. Daw diri ko na agi sa Western Visayas. Gani. Kita mo ginpapaytalo na kita diri sa high risk. Kabay pa nga magliso lang direksyon niya. Gani man Aksyonere, no?
Dito naman yung sa plaza, Yat Emperador. Sila yung actually nag-sponsor. Okay. Si Dr. Tani Andutan, yan yung Kamega World. Okay. Sila nag-sponsor sa mga disenyo. May mga arato sila actually kado tunnel. Ang pasadra sang NDC, Gibutangan, Manila sa mga Christmas lights. Ang stage may mga disenyo man kayo na. Pero kayo doon nadula naman to kayo na actually ang aktibidad, yung lights on activity. Kaya may mga bisita doon lagi na, lagi lang, bago ka lang kayo na mga politiko. Gani. Kung pigada mo sa tao, makon mong inisyal na ginatan nila sa amon, 15,000, Wow. 15,000 ang ginagturo kayo na. Sa may plaza publika, kaya garo, totoo din man, kaya ginutok, bisan kami, makambag kami ginutok, bisan, di pa naman ni Mayor na ginutok. Pero kaya na makita mo kinaya sa picture, sa mga video, na nagaginutok kay Jack Sherry, nag-Facebook Live man to. Gani. Damo man makakita, so nga amugin man tong sitwasyon, kaya hindi ba kami madinay. Galing lang kayo, hindi mo gito pungga ng tao. Kaya na gani kapila nga sa wayon nga, oy, paiganigan nga na, kaya para makasugod ang programa, otherwise, kaya hindi ka Jack Sherry, kaya di kasaka sa entablado, kasaka sa stage, may mga dalagan sa piyak, kung sa diin na lang. Yung mga VIPs no kanina, hindi nakapungko, no? Dahil sa may mga kanope, nagtulindog na lang kayo hindi nakakita at hanggang katabo sa entablado. May lang kayo na kasi at patay di taas ka ba? Gani. Bisa lang pungko sa kitao, nagalapaw kasi sa nirek. Sige tayo kami kayo na, ang mga regards ang kuno ano, sako, kita ko lang tingin na kano kayo na. Pero anyways, doon mo ito maging highlight kay Naxo nirek, kaya naman ito sa iban. Doon pa pulo pakilala naman ito na Mayor Bing, kaya ito tayo ding nga mapili congressman. Doon mo matukin ng highlight ng aktibidad to. Dito na dugayan dito, itugdog kayo sa uli nga nagsaka, nagid lang sa entablado. Kagway man sa nagambal, way man sa nagpag speech, nagpakita lagi ito sa babaw actionary. Pero muro-muro-muno man ni Mayor Bing, ang mga na tayo di, kung kilala sa publiko actionary. No? Sa Johnny, kung ano matabo dira, may mga statement man sila naging pangbulan actionary. At last na, no, ang Capitol, ang Plaza, ang NGC, may mga design na. At least may pilihan ng tao kung gusto nila maglagaw. Correct. Di pwede ka madaka-lambiyo kung mamulya sa Stone Hill. Kasi may Quezon Village, yung manalagadaan. Or gusto mo, pwede ka matukalagaw sa NGC. May mga design man ito nga kataho man sa mga Christmas lights. Kung gusto mo luwalog-alog, ari di o, lagaw din sa mga provincial capital Lagoon, pwede ka hindi ka pamulya, Action Eric, no? Or, kung gusto mo man, pwede ka man sa plaza publika. No? Damo ka to sa pwede libutan, pwede ka ba ito kapamalaklon, kaya tibukas, dragyapon, ang mga Christmas bazaar. Ano yung malaligyaan, dala, sa tubang sang San Sebastian Cathedral. Kung laing ka nang ginawa, hindi ka lang ito mag-attempt yun. Kaya yung lalabot natin ang makapwada, tubang ka pa simbahan, mag-inuso ka ko na basig rong ka karamaal ka sang karma nga ginatubag mo kung mahalatalisan. Kaya naman subong kayo doon kanubos ang crime rate direction, Eric. Sa may bazaar, bla, pwede wala na budlayan masyado ang makapuan, ilamin na si Police Major Ramil Sarona Aksona, Eric. No? Damo, di may nagalibot-libot to sa may provincial capital of Bunso mga gabi. Alam na kami dinagasulostan by, karoon nga kagabi yun, mga kaksyon, may naglagaw. Pero importante, bla, yung nasunod na ang tanan ng mga health and safety protocols, aksyon, Eric. No? And ayun mga kaksyon, so form na pinaka-uli nga sitwasyon sa palibot sa sulat sa Bacolod, subong nga kagabi yun, rekta sa patron, ang talibot sa Bacolod. Aksyon John Diaz, kaya nagasiling sa tutunan ng mga kaksyon, pwedeng ka mangyamahin sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita, Action John Diaz sa There You Have It, live report sa Patrol 2, back-to-back, Action Papang Nixon Tahong. Ang sitwasyon sa Bacolod sa sining mga lugar, nagipatikayon ang Christmas light ceremony, switch on ceremony, pero sa Kapitulo Provincial kag sa Bacolod, Public Plaza. At least may pilihan ng tao. NGC, pwede man to sila. Sa Christmas Baileys din ni GRC, pwede man. Plaza, pwede man. Provincial Capitol, pwede man. At least may pilihan tao. Nga, lagawan. Provided nga tinanglan, sundon tala ang ginapatigayon man dira nga mga health protocol. May gabi dira kay Lourdes Libuon, kag Alfreda Libuon, kay Belly Malakad, birthday subong sa isa ka tuig nga bata.
Ang ngalan si AC Peruelo. Halin na kay Maylin Yusala, kag sa kay Mitring sang Punta Balas, Barangay Pahanokoy. Gamonitor gid. Sir Jegs, may gabi na si mo. Napaurok-urok ko. Uy, si Madam Divina Gracia. Si Madam Divina Causins and family, dira sa Gardenville sa Division, Barangay Pahanokoy. May gabi nila kay Madam Divina Gracia. Madam, advance Merry Christmas na sa imo. Kay Jacqueline Marino, Maynila Balot Tondo, ara sa ka-monitor. Si Migo Conobi de los Santos. Wow, hidlaw mo ko kay Migo Conobi de los Santos pa. Kay paring Ryan Borjada, may gabi. Sa kay Star Mayo, ara siya sa Wendy City, Chicago. Si Star Mayo. Morning na si mo, madama. Kay Court Nathaniel de la Torrida, may gabi igit. Again, sa kay Madam Di Benegraciada. Madam, God bless na sa imo. Kay Sir Edwin Pineda and family, happy listening gid. Kay Maria Fe Lobaton, dara sa may SP Village, Barangay Panokoy. Donald Kabasag, dara sa City Engineer's Office, naga-monitor gid sa aton, no? Sa Right Aid Health Services Incorporated, may gabi gid sa mga taga Right Aid Health Services Incorporated. Sa kay Jory ni Pomoseno, mayang gabigid Sa kay Mark Montelibano, Antonia Villa, mayang gabigid dira sa imo. Kay Ma Teresa Hopelinya sa Barangay Caridad. At siling ni Takoni ni Kuana ni Takoni Portal aras lagi ni Bani nga duwa. Sige. Milili Uligo ta mayang gabigid. Kay Kuya Khalid Dalidig. May gabi dala kay Kuya Khalid Dalidig. Kami ako mandira si Jobet Lombre, Leia Nombre, Nining Tipagad, tanan sa Dakotan, Dako, Silay City. Haragid sila, no? Kay Madam Jinky Jelagdonda sa Arizona, ginatamyaw lang ang bilog yung pamilya dira sa Barangay Pandanon, DSB. Kapamati man sa aton si Isidro Dodok Noble, kag si Ipi Similiano, Melchor Buldog Dalmasyo, natamyo ako mo dira ni Vicente Encarnacion Similiano, dira sa may Chick-In Hotel. Ay, puerti. Mr. Mrs. Armando Cabeles and family dira sa Canada, may gabigid. Sambelay sa si Sally Auki Di Sosa, Constantino Jusel, si Manang Edith Yanson Binuman, nagapa-urok-urok ito. Diding arrongamiento sa Barangay Antipolo, Pontevedra, check attendance lang. Retired Police Colonel Placido Hintulayon family, may gabigid. Kay Jose Eugenio Noble, Tutong Noble, may gabigid ha. Victor Gulayat, Merry Christmas. Manuel Jan Ong Gran Kapal, ara gid siya, no? Salamat gid. Ibon-ibot sir sang Germany, check attendance lang siya. Mr. Mrs. sa Junilo Amilanan Gonzales, Araman, si Roger Awing and family dira sa Mansilingan, Hermelinda Homes, gamonitor man. Sila ni Anan Krapatanta Gonzales. Ay, puerti. Parami na sila. Ang iban karon naman, ay mahina ang kalaban. Ayos! Unang report na gikan sa kay aksyon, Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action! Night Patrol! Field Reports! Aksyon, Roger, may gabi. Yes, action na may gabi, kag may gabi sa aton mga kaksyon. Ba? Sa aton nga mga balita. Napiyo ka ba? Napiyo ka. Aya. Diba, huya man taba. Sinala mo nabi, kay si alang-alang di pagpiwo ni. Gani. Kaya ito Christmas na dali naman lang mo. Oo, ganin mo na aksyonere ka. Ah. Dali na lang makuha na lang mo, ilang tulog na lang ni. Mamunpon ka na sina. Masaya
Saan naman ta sinisang sinako? Laban. Ano pa? Sapat kini daw. Kau pa ya. Preparasyon na suderek diri sa sa Amon DRRMC Sa? sa Baguio eh. Oo, sa Berkules. Oo, kay na nag-meeting. Ambot ko na iba nga mga mayor sa mga banwag syudad kung naka-prepara ni parte sa ginapabot nga bagyo sa Wednesday. Pag preparado ko rin siyempre ginimo nga ating alert ang Western Visayas, diba? Gani. Kati kabay pa nga magliso lang ang direksyon niya. Oo, tigani man, dire sa syudad sa Cadiz kayo na nag-meeting. Ipapreparar ni Mayor Salvador Bading Escalante ang DSWD, Very good. ang 22 ka mga kapitanes, headed by EDC President Cap Vicente Ugol Villasin. Oo. Preparar ka mo, hindi lang paulanon hindi lang paulanon kag pamahawon ang mga Christmas gift nga gipahatag nyo sa inyo mga workers sa barangay, kundi nga dapat preparado man. Yan. Kaya ang bagyo mapreparahan man eh. No, sabi mo na, sa mo di preparado kami aksionerek para sa kung ano giban. Pero ang pinaka preparasyon gid kung aksionerek, amo ang pangamuyo. Yes, isa yun na. Nga hindi lang siya magdayon. Kung madayon, giman siya na blang lapaw-lapaw lang kag ikog-ikog lang lao Nan, Hindi kung na ka nagani nga makontrolan, Jud. pangamuyoon, talaga kuno nga maglayan ng kimpo para hindi magdayon ng bagyo. Daw kalain. Importante na nga kung maglabagi man sa nito, ya bala matamaan, gid na blang ikog-ikog lang ta kag wasli kilang tablang, hindi kasi blang nga Oo, doon gani man. kita. Kailapan ng leksonere sa bagyo ni mo. Gani. Ang scope siya na to, kalapas Wala pa ang siya. iya kagaloob lang nga dalon eh. Oo, iya nga galom kagang iya nga timpiyo ginabla. Hangin niya bala. Ang hangin niya na, wala pa leksonere kaya ang iya sila nga pagsulod daw diri sa mga intro sa Dumaguete si pagkatapos na lapit-lapit tara yun. Oo. So, kung si Mayor Bading Escalante pagag si board member yung Bilmerhan, ang bagyo ya sila nga matpreparahan ini gani nga subong sila nagprepara rasonerek ang mga ang mga membro sang City Disaster Restoration Management Council sa syudad sa Cadiz Accionerek. Very good. Ang amon nga COVID-19 active nga kaso 11 Cadiz na. Okay. Pero ang Sagay 5 na lang. 5 na lang. 5 na lang ang syudad sa Sagay. Vaccination sige Accionerek ang amon di Birada. Oo. Ang vaccination sa syudad sa Cadiz Accionerek kay ang subong adlaw kay ina daw damo ang mga slot kay may ara nga sa Cadiz Arena may mga 500 ka slot sang first dose Moderna sa Sinovac. Dason may second dose pagid sang Pfizer kag Sinovac man. Okay. Dason may first dose pagid mga 300 ka slot sang Pfizer nga pediatric vaccination. Kaina na sunerek nga gipatigayon. Dason ang sa Barangay Luna may first dose nga sa Sinica kag Sinovac kag 300 kag 600 gid ang na bakurahan naman. Okay. So nga na to hindi na pagulason tong ikadua nga round sang vaccination, national vaccination nga dito. Pagkikita sige-sige man ang vaccination. Pfizer, pediatric, kaina, mga 300 mga slots sa barangay, Luna, Malaksonerek, Yapon. Okay. Kag sa barangay Dinampaan, kaina na paubos man ang 600 ka dose pagid sa Sinica, kag Sinovac, kag 300 man. 18 years old na nabab na, dason may araman first dose, 300 ka slots ang Pfizer, pediatric vaccination. Tama yung response ko siling ni Dr. Maria Victoria Banyes. Okay.
So, ako lang tagaan informasyon ang para buwas kay iban ka preparar pagpamangkot, brady. Oo. Kutob sa nato mga kaksyon nga ari sa syudad sa Cadiz. Ang mapasikan dose buwas sa Pfizer, preparar ka mo kay second dose nyo. Oo. Ang basikan dose sa Sinovac, second dose nyo man ara sa Cadiz Arena, alas 8 sa aga, sa alas 3 sa hapon. Okay. Dason may 500 nga first dose sang Moderna, vaccine, kag sang Sinovac. So, ang Moderna di daw 300, ang Sinovac naman 200. Aha. So, busing ng 500, mga tao, buwas, inaiyang adlaw. Barangay Siglawigan, migo tada nga kapitan, nga si Kapitan Manuel Sala, daw lagko na kulong kasal mo na kap. Wala naman. O, tisubong kap, may ara ka, buwas kap, may ara ka muda. Oo. Si mga tao na barangay Siglawigan, kapitan mo na, way ginagaluban, way mo nagapugis. Oo, amura nga kantogi ka muna, kooperar ka muna kay kapitan. Oo. Kaya sigurado bulubatan, say kumus pamahaw, dapat sa kapitan ni Sala na. Wow. Oo, may first dose ang AstraZeneca buwas dira 300 ka class, kag first dose sa Sinovac 300 man. Barangay Siglawigan na, may Pfizer nga pediatric 300 man ka class sa 12 years old to 17 years old. Buwas ina nga adlaw. Kaya at least ay tagaan kakamusang tagaan ka sila sa advance para buwas. Oo. Kang congratulations, sige bakunahan naman kay ina. Oo nga hindi na kinanglan nga maulat pa kamo to sa ikaduwa nga ugnat, pero kung gusto gid ninyo to sa national vaccination gid sa December 15 kag 16, 17, depende sa inyo. Importante pa bakuna ka mo. Nan. Okay, kung di ka pa bakuna, ate, wag ginadatsui. Wag na ka mo pabutol nga mayo. Wag ko pabuto ng mayo, tanong wabla akon kaya na pabakuna. Kung ginsend lang cellphone ko, 2 palitos na yon. Wow. Sus. Grabe. Ano mga nabiliban sa mga lisineta sa imo kanya kadasi kay Aksyon Roger kag Swabi? Ay, abi mo lang, wala ka naman subong mapay-inay, kasi wala ka bilhin ka sa taban. Yang agi ni Aksyon Roger do kapino, yung kumpara sa iba niya do kabaraghal. Kuti mo na saya, mo na mga tirada, yung huya kaya mo balibad mo. Wala ka naman kasi kung mag-himo kayo mandamang-damang, pinuha. Kay wala ka damang na, saka panahog na mo. Panglita, ubrat na. Ina. Balik. Ano pa kita? Ari pagid. Wanted person, migo sa tublang hipi sa Sagay City PNP. Ato mapisan nga hipe? Tumapisan, mabtik, kag maayo batasan gidya. Kag do kaktibo man sa no, kag do kain sindi gidya. Okay. Doon na idukar mo sa gusto ako. Hindi ka gini na mami ko, gina. Naman na tang Mami ko, kag intelligent kid. Nan, maalam ka ni. Intelligent, bla? Ang term ko sa kanila na idukar. Yan. Naidukar na siya, naidukar na. Sabi sila naidukar siya ko sa mga kalye pa na yan, na nakuha sa bla na nakabalo na siya. Kabalo na siya. So, kung sa mga kinanto pa niya, abot ka na ni Rocket. Namoya, Police Colonel Albert, diba? Sige, kung monitor sa niya, dugang-dugang at dumayo to ang pasabon ni server. Kabalo naman ta sir kasi ikaw yung kasi po police, matik kailangan mo. Matik na yan. Kaya nagalay 2 kabilog, ipampunpun niya. Kaya ang isa to, 28 katuig nga wagin madakpan, pero sa iya panahon dakpan eh. Murder ang kaso. Bawa. Siya ba ito kay inangin report ko sa aga? Murder niya kaso, si Nobel recommended. Kag 1993 pa ang iyang warrant of arrest. Amak mo sa kalawig na magula sa dakpan. Timo na blas, ko may panahon gin kundi timpo sa kanto, sa timpo ni Police Lieutenant Colonel Albert C. Wagi Kasalbar.
Dakop gid. Pero may paman paglito. May ara pa isa dakpan May ara kay man ato yagin dakop nila to mga alas 10. May alas susihan pa sagali. Okay. Oo, ini man kadlaw, ini mga adlaw. Oo. Sa Maranyon Street, sa Barangay Poblasyon 2, sa Sudad San Sagay, ginakop ni si Antonio Gonzales Isaison, alias John, 53 anyos de edad, nag-residente sa Purok 11 Toril sa Barangay Poblasyon 1. Okay. O sa Sudad man San Sagay. Ang report nga ginoperate ini sa mga kapulisan sa idalom sa supervision ni Police Lieutenant Albert C. Police Lieutenant Colonel Albert C. kag ang iya sining police aside sa warrant section si Police Staff Sergeant Jess Arnado kag iban pagid nga mga kapulisan ang nag-serve sa warrant of arrest batok sa sining suspect nga si Antonio Gonzales Isaison, kag suno pa sa report ang iya sining kaso o warrant of arrest. Okay. May criminal case number 9056 sa kaso nga attempted murder. Wow. Attempted murder. Under sa revised penal code article 250 gawas-was ang ulan na ba? Nabaw ng ulan na da? Pero nga pagwas-was may hangin ba siguro kayo daw gatok-gatok siya bang pano? Itood? Oo, hangin ba siguro kayo hangin dyan sa pano sa guwao kita o di sa giha nga nag-ahuyog. Sus. Oo, baskog Oo, subong gawas-was kinaksinirek. Pero ang report na sinirek kay wanted person ang iawaran sa arrest kin issue ini ni Honorable Judge Biena Marieta Cabusao ang judge ng MTCC Sudad San Sagay na kapetsa ni Disyembre 9 sa 2021. Bago lang niya. Okay. Yang piyansa 36,000 para sa iya sinitemporaryo na kahilwayan. So, ini siya karon ang destinado sa bansang Sagay City PNP tungod kining subang niya nga kaso kay wala pa man siya makapiyansa aksyon na rin niya. Okay, so far, naman yung madulog kang balita. Okay. Report dire sa may norte ka man sa probinsya. Ang syudad sa kanila, tulad na Waiman, nagalit salita. Kaya ng tao, mas ka City Park, ang amon ni City Park yan, o waya pag hubas ang tawag sa nirek, dawan-dawan niya sa amon, piyesta na gida. Oo. Tungod sa perte nga tao sa City Park, tungod sa kataon sa lights kag sang pagkadako nga widescreen nga LED nga sa rin may mga karton kinagagwa bla kung may salida nga ginatao sa mga kabataan kagang mga ginikanan ginadala manila mga kabataan kaganamo sa pa-picture sa nakadako di bilang nga galumpat nga wheel on bagis Okay. nga kaya mo nga amon diri nga ano tawag sini trademark o tanda diri sa amon landmark diri sa may City Park now ginadugok kinaksinirek sa mga kadisenyos kag iban paginabi nga mga kaipig o nga bagwag sunod nga kanto de kay kita mga bago man nga nawong pero at least siya kay enjoy man kag kamay pa nga hindi na magtimbuok liwat ang kaso sa COVID-19 action ereka. Report sa aton kini nga pagpakalagan pagdulong sa mga balita ay kaya kami ang tanay si Kapagalidia kay mo sa disyuswara ko na. Ara sa. Si Mr. Jonathan Diaz kag si Kagawa Jonathan Diaz sa Tubi Councilor na. Tabiyaw kita na. Ay brother ko naglinga ko nang ko si Nunong San Miguel o sa tan ko daw nag-intram siya. Sa din? Sa Bacolod okay. Upon ko na sa church bla. Okay. Si Nunong San Miguel. Tara, sa Bacolod ba. Kaya ginatamyaw sa mga nagsinerek, maayong ginipaboti sa Solvic po ya. Kaya si mami niya ipamati man sa aton. Okay. Kaya siya magman sa kay Migo William Prias
kay paring George sa Gabamgina, kay subugman siya kay Toso Jewel kay Daiba Sangko, kaya nagapamatig, kay tiyara ko na. Si Police Captain Elmer Bonilla, sa Police Station 7, kay nangimbitar siya, nga manyaga na sa Sabado, Wow. sa Police Station 7, kay Christmas Party, Ay, gali. tiling niya, dire ka panyaga, busog ka na, may take out ka pa, may ara ka pa din. Wow! Ganda. Namobligar ka sa mga mong istorya yun eh. Ay, gutib di siya gali. Ha? Parang di gali gutib sa Oriental. Oo, Okay. tiling niya parang siya na gali Jackson Roger. Oo. Oo, kaya nga parang di ko magutib. Bigwati mayo kaya may parang di gali ko na makulon nga kumalangan ko. Very good, Okay, very good. Police Captain Elmer Bonilla, Action Ereka. Sige. Direkta din sa karamtakan sa Norte Kaban sa probinsya sa Negros Occidental. Sa aton mga ka-action sa Bisan Diin Kaban sa Pinas, lambuton ka sa ngamon pagbalita ng serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Guti, big report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Daghang salamat kid Action Roger Gutib live report. Gikan dira sa may area sang Cadiz, dala ang Escalante kag Sagay City. Sa Ilohan ta naman ang Segundo Distrito. Action Nerson Pateño dugay-dugay, humadumina may gabi dira kay again kay Rexes Narciso Daguob. Na kuno sa Imos Cavite, medyo mahangin-hangin na kuno ho. Manang Edith Janson Binumanda may kabigid. Uy, kay Madam Jo Antan. May gabi dira kay Madam Jo Antan and family dira sa Sumag. No monitor man sila. Dili ni Donald kabasag ya sana all happy gid kay Kapitolyo. Aba happy gid sila subong. Dira sa may Sumag sa may GK Orban, Ramil Himoteya. Ga monitor gid sa ato mga parente da si Mamaylan Himoteya family. Tamya ka mo dira Toto Ramil Himoteya. Mana ko dira nga pagpaurok-urok ka. Kay nung Roger Toricaryon da may nga bigid ha. Nung Roger Toricaryon nga kuan na siya ka paurok-urok kada sa pamati sa Action Night Patrol. Sa kay Maninoy Mae kay Maninay Chari Salvacion da ga paurok-urok man sa Action Night Patrol program. Salamat gid no. Si Mr. Mrs. Renato Escoltero dira sa may Sumag, ga-monitor na sa aton mo. Kamusta ka da, Sir Renato Escoltero? Gat obra ni siya sa SSS Kabangkalano. Si Mr. Mrs. Renato Escoltero ginatamyaw na dira sa area sang barangay barangay Sumag ni siya mo. No, ga pamati na si Saton da. kada gabi. Kinatamyaw taman dira si Mr. Eduardo Bob Francia. Sabi na Montimigo ni siya ni Mr. Reuben Tampos, ang LTO chief sa Bacolod bla, no? May gabi dira kay Mr. Mr. Mrs. Edward Bob Francia dira sa Bilamonte. Ga-monitor gid sila. Salamat gid. Bong akon nga idol kagwapo ko nga iski chairman sa Barangay Panocos, Toto Carlo Valderrama. Toto Carlo, may gabi dira. Musta na si Manang Milba Valderrama. Kasi mga Valderrama, family dira sa Panocoy, ginatamya taga dira mga pamilya Barayoga, pamilya Abapo, si Mr. and Mrs. Ugok Abapo. Kumusta da? Ang mga taga Villa Lourdes nga mga youth da, na monitor sa aton, pawaswasi to be Toto Carlo tong akon nga kwan be akong teritoryo to kadabo nagsigilamon to. No, nga mon gwapo kag mapisan nga iski chairman sa Barangay Panocoy, Toto Carlo Valderrama. Vicente Maglaki Jr. da. May gabi dira sa imo pamilya ha. Kay Bilrico Naya kag kay sasawa ko gratamya ko dira si Nining Gaurino. Ali na kay Roland Gaurino ang panamyaw. Gapaurok-urok man siya. Pamati sa Action Night Patrol program.
Sa kay Sermon Lopez na, mayong gabigid. No, Sermon Lopez. Gapa urok-urok gid siya. Pamati, no? Tamya komandera si Asmi Himoteya, kag si Oking Himoteya, aling kay Ramel Himoteya. Sang sumag ang nagatamyaw. Ayos, si Kagawad Amit sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, sign on to sign off man, no? Kag si Rinaldo Podiroso Araman. Ayos! Sige. Barangay Singkang Airport, niya si Vilrico Nayawa. Uy, si Lawin Villa Ispin, may gabi dira, Lawin Villa Ispin, araman ka paurok-urok. Si Saldi Lasarte, araman, paurok-urok, stoto la Saldi Lasarte, kapamati man siya, no? Sige, ari ba ng balos ka report ni Action Nelson Pateño, Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action Nelson, Merry Christmas. Yes, Happy New Year. Gwapo, sugpo mo ba, Happy New Year? Ba't mo ng sugpon nga mayo, no? Oo, Believe, ano pamantabi kay Deo Dira magambal tayo Happy Valentine's do kalayo pamanto. Tuod, no? Oo. Happy sige New Year lang kay do lapit-lapit kay ti para bla ka preparar ka man na blaw. Preparo, yara na din. Preparo na ko simo, O de nambot ko na dulong na da kay nang akon nga ginbilin da kay kapon lagi ko ka tsansa nga nagapit da gapo na. Ano ginbilin mo diyaw? Ang pililapan to bla. Tiwi ko yung balo. Sino ginkuan mo ako? Sino ginpadaraan mo ako? Basta si guard guro may ginbilin da guro sa iya guro. Kaya kasino mo ginbilin? Para kasino to? Para sa dira sa stasyon Tiguro, para sa stasyon sa nga. KBP to. Ha? Iya to ka KBP. Yes, ang KBP. Oo. Mo to nga gibilin ko da kete. Abi ko kalanon to. Sino? Kasi di ko kalanon to, panoos gito. Oo, Oo. hindi man ta magbilin da kalanon nga hindi ano bla. Maubos. Maubos. Gani man. Dapat magbilin ka da, dapat ang hatagan mo magabaton dayon. Oo, kag makaon gid yun para budlay na. Kay kun Kita rin lang sa sutso Oo, ara ko da, nangita ko da sa ako, no, do medyo na diferensya pa tong akon nga ano to. Ang ano? Ang akon to nga grasya. Ang grasya Na ano? na medyo wala ko pa to ang to doon, wala ko pa to naklim kay do na diferensya to, basi buwas guro matry ko Oo, try lang Try lang to kay ngano nga invalid to yaman. Makadto ka di? Dira na kwalin. Sa San Olang? Liga dadlaw. Ay ti, way di mo yung nagkuon-kuon nga rin ka di. Tani bisan kapilan tani kung na kwananta ka da na kapihan ta ka. At kay wala man to kay ato man ka to sa ano, Torino, boga enjoy ka. Sa Sabado? Oo. Ati, tsakto. Way ko to sa Sabado. Yung sakay mo to sako. Ti, kay balo ka naman nga, iyan na sa mga men ko to sa GNG. O, tingnan lang, malipay taman sila Mo gali. Oo, mga men to sa GNG, resto bar. Mga nga kung mga gato ka, kaya malumok ko kay... Di naman. Ha? Di naman. Sa tubangan sang tubangan sang PNB Lacson. May resto. Ato bang sang PNB Lacson, dira kami nagano dabla sa may Food, tubangan PNB Lacson, may food zone na da. Oo. Ara na da, may ara na da nga mga baliligyan. Pitaw mo na da ang GNG resto bar. Kay dira sa tupad ya, dira kami na nyapon mo. Sa KKD ka mo na nyapon, guro. Tupad basta dira lang dapit lang area, Lacson sa PNB, Tubangan PNB, tabok sa PNB, mo na da ang food zone. Sa food zone, may mga naghahilira na da nga mga kiosk, mga kwan mo na. Kita po. Sige lang kayo kung ano, danon ta ka to liwat sa GNG para nga matultura mo ko at least kung may customer ka to alin sa Tubuso ko sa Traba kag sa San Carlos, at least madala mo da. Yawat pa man ang binta. Ati basi kumakatiga. Ari Yan mo pa nere, bayad mo rin tabla. Ina magani magadto dili tiksan mo ko pagkapihan ta ka to libre Dadi libre pag dyan, hindi ka nagkabayad rin tabla. Ano ganyan nga pila kikadram nga kape mo ubos mo aw? Mugani man, limited man na basta ikaw mo. Matic, unlimited na ya. Sky's the limit. Opo. Ako pa. Daw tuod ba?
ano kay mo daw doon? Amo na pagdana ito lawig no di ka pabilib sa akon. Amo gani. Ay, naano ka Kadto man ko gani mo. da kay ano. Iban gani nga talagsara kami kita na ka believe na ikaw pa yung nga dugay tap danay di ka pa bubilig sa akon. Amo gani kadto ko dan ligat kita yung mini boy Duranda porte man ng ano. Si Action Boy why ni punaw si Way Action Boy. galupad. Why ni galubad si Action Boy. Way galubad, galapad lang. Ni maglapad kasi kao man na niya yung nabira ka daan. Oh. Porte man nga awak mo. Sus. May nga guro hawak pa rin boy guro mga 48. Ayo, pagdyan ka pala ito ginalingaw mo ko, anong lita mo da? Ang balita ni Action Erek, ang kaina, nag-kick off ang second Mayor's Marilyn Eras Cup. Oo. Ini may angot sa sports development diri sa may Banwas ang Calatrava. Ang first ni sa to pang 2 years ago tungod sa pandemya Action Erek, that is why nga kay nagimbuksan ang medyo nagluwag-luwag na ginbuksan ang ikaduwang Mayor's Cup diri sa may Banwasang Calatrava. So ini mga sports ginintrahan sa aton sini nga mga residente diri sa may Banwasang Calatrava ang badminton, lawn tennis, chess, ang beach volleyball, table tennis, sipatakraw kag triathlon. So mahumani siya this week Action Erek kag isa ni sa mga indikasyon nga medyo masanag-sanag na ang ang sports development diri sa Calatrava matapos nga nagluwag-luwag naman ang diri ang protocol sa may Banwas ang Calatrava sa sunod sang 2 ka tuig. So mo kay na ang pila ka mga naton development sa aton sining lungsod kag of course sa Iluanta ang Banwasang Tubuso. Ang Tubuso daw ginangot-angot lang patay sa amon di. Ang ano? Ang patay. Paano naman? Ang patay Patay na mo mera banda sa. Nga may nagbalos ang tubuso aw? Oo, nagbalos ang Tubuso. Oo, liga sa Bado dito to sa amon di sa may Buena Vista, duwa matong nadali. So mga katapos ang kapulisan diri sa may Banwasang Tubuso sa isa ka telephone call sang concerned citizen, nagpaabot sila sining pagtawag sa aton sining mga kapulisan dira sa may Tubuso nga mayara sang shooting incident nga natabo dito sa may Purok Star Apple sa may Sitio Kanubgan sa may sa may Barangay Bandila Tubuso. Gilayon nag-response sa aton sini mga katapos ang kapulisan sa pagpanguna ni Police Staff Sergeant Eugene Kangki kag ni Police Corporal Aronilo Habaybay. So dito nila nakita ang biktima nagakulob sang nasapuan nila ni mismo dira sa ginaobrahan sining furniture sang kawayan. Ang biktima ang ginakilala sa kay Mariel Encarquez 30 anyos kag pumuluyo sang barangay San Isidro, Banwasang Tubuso. Sa investigasyon sa aton sini nga mga kapulisan while nga nagatrabaho ni si Encarquez, may 5 ka mga ginaligar suspect nga nagpamangkot sa iya kung may kilala ini siya nga naga-alias Kulapo. Pagkahambal niya, ako na si Kulapo. Kasi pagkahambal niya nga Kulapo, binirahan sa dayon sang 5 ka mga suspitsado. Anong plastada ginbuno, no? Igintiro Busos. Oo, gakululog sa sang Damo igo ya? Damo sa igo. Pila ng tiro siya, 5 kabilog. 5 kabilog ang alleged suspect nga nagabira sa iya. Tad balay Oo. Basi ko ng iban siguro, lockout siguro muna siya ang so ginalantaw pa sa aton sini nga mga kapulisan kay wala pa nag-surface ang posible nga mga witnesses sang pagtiro sa kay Mariel Encarquez muni paluapo naton sa pila ka mga sunod nga mga inadlaw kag tiini si Encarquez ang gindeklarar nga dead on arrival dira sa may Tubuso Municipal Hospital. Grabe. Ang Calatrava may 7 na kapatay, gibasula, ginbalos ang Tubuso, may isa na sila. Anong motibo sini Action Wilson?
Amo pa na ang isa sa ginalantaw sa aton sini mga kapulisan Action Erek kung ano ang motibo sa Okay. pagpatay sa kay Encarques and definitely sa masunod nga mga inadlaw aton ni palaopon kung ano ni ang mga motibo sang pagtiro sa kay Mariel Encarques dira sa Banwa sang Tubuso. Kay padayon pa ba nila sini pa imbestigar kay kapulan ni tabo mo? So padayon pang ila sini nga investigasyon, inatuhog-tuhog pa nila ang mga informasyon nga nagaabot sa ila, kag most probably magwa gina kung ano gid ang pila ka motibo sa pagpatay sang isa ka manog himo sang bamboo furniture. Okay. Mula sa isang mga pulungkuan, indira sa iya diya sa may Banwa sang Tubuso. So para mo na ang aton sinipila ka mga natipon nga balita diri sa may Banwa sang Calatrava kag Tubuso. Rest assured, ang mga balita makuha naton diri sa may una nga distrito sang Negros Occidental mabatian sa pila ka News and Public Affairs Program sang Action Radio Bacolod. Nag-aksyon gikan diri sa Banwa sang Calatrava. Nelson Patinio, mga kaaksyon, din ka man sa Pinas, labutok ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos, salamat gid aksyon Nelson Pateño live report gikan sa nauna nga distrito covering sa San Carlos, Calatrava kag Banwa sang Tubuso. Sila ni Pare Ramel Himoteya niya dako ng imo nga ihada 10 years old na. Ati mi utang ko gilgiyada da. Kay Saldi la Sarte dira sa Agisan mamailang nga monitor man sa aton si Bilrico Naya, Inday Blasa may gabida, kay Rowena Castillo de la Cruz may gabigid, ay sa kay Madam Araceli Torre nga mo dira nga presidente sa NHA Phase 1, ka monitor gid si Manang Araceli Torre and family dira sa Panukoy kay nung maming da. Mayong gabi gid dira, no? Kay paring kedron sa guys sa Tokyo, Japan, ara man sa ho, si GBL Untayaw, ga monitor man sa aton sininga pangalaga. Ayos! Alin sa report ni aksyon Nelson Pateño sa 1st District, balos man nga report ang 3rd District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Aksyon, hello, may gabi, please come in. Action Eric, may gabi sa tagplamatis ang palatuntunan Action Night Patrol Program. Subong hapon Action Eric, aton gid natigayon nga na istorya kag nalabot sa iya sinita latapan si Police Captain Ginic Bermudez, ang Chief of Police sa Banwa sang Manapla, and aton siya nga ginpamangkot may gantanan karon sa operation sang Manapla Municipal Police Station kag subong man ang iban pagitira sini mga hilikoton o kon aktibidades diin suno sa kay Police Captain Bermudez nga ang Banwa sang Manapla base sa iya sini nga statement nangin matawhay ini nga Banwa sa kabilugan nga probinsya sang Negros Occidental kag wala gid man iya Action Eric sang kunano nga mga krimen nga nagaluntad base sa report kag sa index crime nga ila sini ginauyatan. Now as to sa illegal drugs operation sa nasambit nga Banwa, suno sa kay Captain Bermudez Action Eric nga ang ining problema ti ara gid nagaluntad but suno sa iya makontrol ang sabahin sang operation sang illegal drugs sa ini nga Banwa o ko sa Banwa sang Manapla, and ang nagakatabo karon lunsay gid lamang mga PD crimes suno sa kay Captain Bermudez. So iya ginaalungay sa tanan nga mga kapitanes kag sa tanan nga barangay, ilabi na sa 12 ka barangay sa Banwa sa Manapla nga kung tani padayon ini sila nga mag-cooperate sa ginahimo sang Manapla Municipal Police Station bangod nga ini suno sa kay Captain Bermudez ila ginahimo para man sa mga pumuluyo sa nasambit nga Banwa. Ari si Captain Bermudez sa iya sini nga ginpahayag sa aton kag sa iya man pagpanamyaw
sa tanan nga mga manaplahanon sa bahin sang sining Christmas nga palaaboton sa sining nga bulan. Dire sa Manapla, hindi naman Manapla is a peaceful municipality. Amo lang nayaga, siyempre na araw sa tumasang duwa ka city, siyempre kung malabi na partisa kung ano man, maalagyan ko yung akon kung may makato sa Cadiz, may makato sa Victoria, ara kami sa tumasang city. So hindi natin maligan na wala sang whatever, sang drug or criminality. Pero kung ikumpara kita sa ibang naman, Manapla is a very peaceful municipality. Kung may araman nga crimes, mga petty crimes lang na. Action Eric, ina ang ginpahayag sa aton ni Police Captain Jenek Bermudez, ang Chief of Police sa Banwa sang Manapla, sang inisya aton nga na-interview subong gid lamang hapon. So iban nga mga detalye sa aton mga balita nga natipon direkta sa Manapla Municipal Police Station, iga palayag naton sa pila ka mga news and public affairs sang Action Radio Bacolod. So direkta diri sa puloy-an sang pamilya Martinez, sa panimalay nila ni Junjun Martinez, upod man sang mga kabataan, kag ginatamyaw naton ang mga katapo sang kapulisan, dira sa Manapla Municipal Police Station, ilabi na sa kay Police Master o Senior Master Sergeant Alan Villasiran, nga nagapamati gid sa kadagabi sa palatuntunan Action Night Patrol Program. So direkta sa Banwa sang Manapla, reporting live from Manapla, Negros Occidental. This is Action Arlotica reporting, mga ka-aksyon. Diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos, salamat gid Action Arotica reporting live dira sa ikatatlong nga distrito. Dugangan ta ang aton sining nga action balita pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon, padayon
Padayon Action Radio, pagkolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsay anong kahilangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio,
sa gihapon. Padayon aksyon radyo, pakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sabisan ano ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Matasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolom yun kag Negros anon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may
dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak
sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Aksyon Radio. Pabalik diri sa ato babalagad mga bidira sa kay Hel Javier sa Oman. Pariyo gare mga bidira kay Lisa Joy Ilon Amoroso, Ronnie Gordon dira. Kag mga bidira sa mga taga Bacolod Coca-Cola Supervisors Union kahiwat kasi nga outreach program dira sa Senior Santo Niño Home Incorporated. Dili na kay Philip Libuo na ang pagpahibalok. May kabidira kay Migo ko Erwin Ancheta kag kay Christopher Kim Huangka ga-monitor yun sila. Balikan ang fala report ni Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Mike Patrol, Field Report. Aksyon John sa balikan report. Please come back. Aksyon na isa ka lalaki nga may kaso nga parricide ang gindakop sa mga kapulisan sa sunod ng bangko pinagi sa pagserbe sa warrant of arrest sa mga gabi. Ining subject sila warrant of arrest nga pagserbe ang kilala kay Hector Golvio. Isa ka senior citizen kay residente sa Purok Pag-asa, Barangay Dulao, sunod sang bago aksyoner kay sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Joy Malong silang official nga press release ang operation gin conduct lasay sa ang takla sila mga gabi sa area sa Barangay Balingasag sa sunod sang bago. Ini may kantanan sa pag-service ng alias order o warrant of arrest sa may criminal case number RTC 3371 sa kaso aksyoner nga parricide. Ini mga warrant of arrest ang gin-issue ni Honorable Judge Francis V. Guanzon, ang presiding judge sa Regional Trial Court Branch 52 Santo sa siyudad sang Bago. Aning warrant of arrest ang gipapanawag sa tong Pebrero 13, 2014 kag wala sang piyansa na gintalana para sa temporaryo nga kahilwayan. Isa man ka warrant of arrest ang ginserbe sa Bago PNP batok diri kay Armon Pilomeno, residente sa Purok Batad, Barangay Sampinit, siyudad sang Bago. Iba man kang tanan aksyon alias warrant of arrest sa kaso ng RTC 3014 sa may kantana sa qualified theft na gin-issue man ni Honorable Judge Francis V. Guanzon nga sabtong presiding judge sa Regional Trial Court Branch 62 sa sunod sang Bago nga napet sa Enero o Hunyo 15, 2011. Ang piyansa diri 24,000 ka pesos sa aksyoner para sa temporaryo nga kahilwayan. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz nga nagasiling sa totalan nga maka-aksyon sa diin ka man nga bahin sang Pinas. Labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Salamat gid Patrol 2. May gabi dira sa Team A on duty, Barangay Tanos sa Barangay Panokoy, Ricky Sabido kag kay Toto Robles. Halin na kay Biboy Cortez ang Panamyawa. Nga mapisay nga Tanos ang Barangay Panokoy. Norman kag Molina Alvarado, mayong pagpaurok-urok tira sa Barangay Panokoy man. Kay Police Major Junji Liba and the company dira sa Police Station number 9 ang Hepe.
Gamonitor sa itong si Police Major Junji Liba. Kiss me goodbye. Pagi sinimano National Patrol Program, Lunes edisyon. Magatakop ini temporaryo balik ini buwas Martes. Atong sa Patrol Unit Reporters in Action nga nagpangalagad karon nga gabi. Action Jan Diaz back to back, Action Papang Nixon Tahom, Action Roger Gutib, Arlo Ticar, Nelson Pateño. News Center Action and Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Unug Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action Christian James Binares. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Sila Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa Station Manager Action na Magbanwa. Sa among sining Production Chief News Director Rex Cantong, ang yulagad ang Korman Action Right Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagsiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog a kwerpo sa Action Radio Bacolod. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagsiling mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa among balita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. TTX 500. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,